Gintukod sang anom ka mga mamantala sa syudad sa Bacolod sa mga tuig 1936, ang Negros Press Club wala sing may pagpangduha-duha amo sa karon ang pinakadumaan nga buhi nga asosasyon sa mga pamantalaan sa pungsod Pilipinas. Pila sa una nga mga miyembro nga pumalasad sang Negros Press Club amo Sanday Bartolome Bart Midel, Rosendo Balinas kag Manuel Jaime nga lunsay tanan katapo sang Negros Times nga ginapublikar sadto ni Dr. Nestor Gustillo nga isa ka bantog nga medical practitioner sa Manila. Rodolfo Vargas Garbanzo Sr., editor kag publisher sang Balhas Magazine, sa diin ini ang ginapublikar kada bulan sa dumulo nga pulong kag sa Hiligaynon. Ariston Echeverria sang La Linterna, ginapublikar sang Anay Esteban Vasquez kag Jose Aguirre sang Sibismo nga ginapublikar naman sang Anay Aurelio Locsin Sr. Sa sinapol nga ginpatigayon sa University Club, si Bart Midel ang ginpili nga presidente, si Rodolfo Garbanzo Sr. amo naman ang vice-presidente, Rosendo Balinas Tiglicom kag Manuel Jaime amo ang tesorero. Sa sulod sa mga naulihing nga bahin sang termino ni Bart Midel, isa ka ginkilala nga William Valentine nga manupatikang sang Manila Trading and Supply Company sa Dakbanos sang Bacolod, kag sa iya kaugalingon isa ka mamantala sa pungsod Amerika, ang nangin honorary member sang Negros Press Club. Sa isa sa mga pagsinapol ni Bart Midel, siya nagsambit nga ang mga tao sa Amerika wala sing ihibalo kung sa diin ang Pilipinas. Sa ila pang huna-huna, ang Pilipinas yara sa kundiin sang Indian Ocean kag ang Negros Occidental yara sa Western Africa ang ginpuy-an sang Negros. Iya ginpakita ang kopya sa American Magazine kung sa diin sa obituary mabasa. Sa diin siya ang nangin pastor sa mga Negros didto. Gindihon nga ang Negros Press Club, ligwaton nga mangintunog nga isa ka teleponan sa mga Negros printers sang sa asosasyon sa mga Negrosanon nga mamantala. Ang mayoriya nga desisyon amo ang pagligwat, humalin sadto, tubtob nga naghunong ang mga apon sa siyudad sang Bacolod sang damlag nga tion sang 1942, ang Negros Press Club nangin kilala bilang Newspapers Association sang Negros. Apisar nga jutay ang mga miyembro, ang asosasyon tuman kaaktibo. Isa sa mahinandumon nga mga proyekto sa diin may pahanugot kag suporta sang Anay Governor Valeriano Gatuslao sang Negros Occidental, subong man sa mga pamilya sang Anay General Juan Araneta kag Aniceto Lacson, amo ang pagpatindog sang Araneta Lacson nga monumento, agud magpadayon sa gihapon nga dumdumon sa mga kaliwatan ang binaganihan nga mga kaligunan sang duha ka mga halandong nga inanak sang Negros, sa diin nagpamuno sing pagsungka sa kusog sa mga katsila sa Bacolod sa Nobyembre 6 tuig 1898. Bulig pinansyal nga bastante sa pagtukod sa monumento ng inabot pagkatapos ng duging ang ikaduha nga away pangkalibutanon. Ang monumento himo sa bronze kag bato busilak ang nagatindog sa atubang sang Negros Occidental Provincial Capital, tamparon sa General Lacson Street sa siyudad sang Bacolod. Pagkatapos sing ginbalutan nga panahon, sa diin ang nagakabagay nga kagamhanan ginpahamtang liwat sa pungsod. Si Vismo kag Balhas Magazine liwat nagpublikar kag ang nagpundar subong man ang bag-o nga miyembro ginkilala ang Newspapers Association of Negros kag naghatag sing pagkatapos ang giyera nga ngalan nga Negros Press Club. Ang una nga post-war president amo ang anay mga lidha Carlos Hilado. Kaangay sa iban nga institusyon nga ang kapalaran amo ang mabuhi kag magpadayon, ang Negros Press Club mayara sing paghimudos kag kalalatan nga mga tion. Sa sulod sang ikaduha nga termino sang ikaapat nga post-war president, may mga binanggianay kag ang naakig nga kandidato sa pagka-presidente nagdihon sang separado nga organisasyon kag sa bulig sa mga nagsipak nga hubon sila nagpili sang ila kaugalingon nga presidente. Ang hubon nagsunod sa ngalan sang club antes sang giyera, ang Newspapers Association of Negros. Sa pila ka mga binulan, mayara sing duha ka mga press association sa Negros. Ang sitwasyon ang nangin ma-upload nga pagtilaw sa mga mamantala sa Negros sa ila kapasidad para sa paghiliugyon kag pagbutang sa matarong sa mga nagtala nga mga miyembro. Kagani sumugod sadto, tubtob subong ang Negros Press Club nang isa sa liwat. Sa subong,
Ang Negros Press Club sa ika-78 nga tuig amo ang nagpabilin nga pinakadumaan nga press club sa bilog nga pungsod. Ginapabugal ang iyang garan kag madinuagon nga maragtas. Ini ang ginpamunuan sa malawig na nga linyada sa mga presidente sa diin ang tagsa sini sa ila nagdala sang matigdas nga bulig para sa pagpasangkad sang teleponan.